balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 13 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga aga. Ining balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal pa sa ubo sipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa aton sang DTX. Time la 6:38. Isa naman ang natumba. Provincial Consultant ni Gobernador Bong Lacson. Kagabi ato giditong aton patrol upod kay Aksyon Brian Morden kag Aksyon John Diaz. Samtang ginalaragway nila ang insidente daw pelikula. Ang halimbawa ya daw makita mo lang sa pelikula. Nga aman, ginbantayan ini si Marton Cue. Ara siya sa sulod sa iya opisina, dira sa Emerald Arcade, Barangay Palampas, siyudad sang San Carlos. Remember nga si Gobernador Bong Lacson nagpapanaog sang mando ehekutibo. Alas 8 sang gabi, korpyo na sa bilog nga probinsya, tubtob alas 4 sang kaagahon. Natabo ang paglutang mga alas 8 man sang gabi. Mga dira-dira nga oras. So ang silingon, ang tao wala nagalagaw kay may korpyo na. Didto natabo ang paglutang. Pagwa niya sa iya opisina. Nakuntani, masakay na siya sa Land Rover nga salakyan. Sa unhan, gulpi, may lumupok. Sintro igo sa dugan, ini si Marton. Tumba. Ang ginatudlo nga taglutang sniper. Amo na silang ko daw pelikula. Sa unhan, ginhulat na nga daan, ginbantayan na nga daan, gintiming gid nga may korpyo, wala na sang nagalagaw, kag amo ang paglutang sini kay Marton Cue.
Amo ni sana yung aid bala sang isa ka kongresista kay Congressman Jules Ledesma. Pagkatapos nangin provincial consultant pareho kay Albi Benitez nga piso ang tuig ang iya sining sweldo. Ti amo ning natabo nga kon ginlaragway kagabi ka pamati ko mo sa coverage nga tugi dito sa isina si Action Brian Morden kag Jan Diaz amo nang gasiling ko nga ang natabo daw sa pelikula lang. Makita mo lang sa pelikula bla. Purtik tanda sa taglutang. Manugsaka na si Marton si Esalakyan sang sumigabong. Tumba dayon. Nakalakat pa mong kag matumba ini si Marton. Amo na ang natabo dito sa San Carlos. Pagkatapos ato dito ang tanan nga mga opisyal sa probinsya nagapadulong dito sa hospital sa gindalan sini kay Marton Koy. Wala pa sang sospitsado o kon wala pa sang tao nga ginatudlo nga posible amo ang tagtuga sini. Kag ang mga kabangdanan itugyan talang ina sa pag-imbestigar sang kapulisan. Ano ang motibo? Mahimo nga personal, mahimo nga politika, mahimo nga may akig sa iya, amo ina ang pipila ka mga anggulo. Pero ina nga mga anggulo itugyan naton sa investigador sang apon kapulisan sining isa naman kapag patay sa isa kakilala nga personalidad dire sa probinsya sang Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70%. Lasais 45 na, ikaduha nga hutong sang aton sini mga balita kagisyo, idulong sa aton sang San Radio Philippine Standard Time, Lasais 46. Porteng dipinsa sang Malacanang. Nya wala masakit si Presidente Rodrigo Duterte. Pagkatapos si Senador Bongo Porte, pagwa niya, nagamotorsiklo, jogging, kag iban pa. Nya maayong lawas gid ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo na nagwa ang Presidente pagkatapos ginbueltadahan ang tanan nga mga kritiko. Porte mo madula lang si Presidente Rodrigo Duterte kag hindi lang makapalayag porte dayon ang isyo. Pero ano ang kamatuoran sa likod sini? May rason bala ang pumuluyo nga mamangkot kag mag-concern sa ikaayong lawas sang presidente? Nagapakita sa survey, 65% sang mga Pinoy nagapati nga si Presidente Rodrigo Duterte kag ang iya kaalyado kabinete kag iban pa sa Malacanang dapat kay bangod ini siya presidente nagpungko sa pinakataas nga pwesto, dapat nga pahibal-o niya ang pumuluyo sa pungsod Pilipinas sang iya sini kahimtangan kag ikaayong lawas. Sino nagsiling sini? Ang resulta sang Social Weather Station nga survey. Dute lang do 32% lang to ang resulta sa SWS nga hindi na kinanglan nga ikonsulta kag ipaybalo sa pumuluyo ang iya sini kahimtangan. 65% gid ang nagasiling dapat pahibalon gid sang presidente ang bugos nga Pilipinas kag ang pumuluyo sa iya sini nga kahimtangan. Amo lang galing na tagsa ka daw hindi kitaon ng presidente sa iya sini pagpalayag kada semana, ti gagwa dayon ang mga resulta. Ti suno sa SWS ang presidente kinahanglan paibal-o niya ang pumuluyo sa kun anuman nga nagakatabo sa iya ikaayong lawas. Amo na ang gusto sang tao. Kung panaglitan, abi kung ginahulat ang public address siya, kung hindi siya kahambal, at least magsiling dang kabinete ya si Presidente Rodrigo Duterte may ginaobra subong gapamirma papilis, hindi pa siya katubang sa publiko. Di kung di tao nga, sako ang presidente. Pero kung hulhipsan mo lang, ang tao gasiling, ay, ano natabo? Gwa dayon mo, kay man otro maning mga Facebook kag ibang na, hindi ka nikunak balos na, gagwa dayon. Hala, ibutang mo na, diin ang presidente, patay ng presidente. Anong natabo sa presidente? Amo nang palain ged. So, parang wala na kosgos balungos, tagsa nga daw hindi katubang ang presidente, dapat may may spokesman na siya. Siya Ruki, dapat siya magambal ang presidente subong masako. Kay nagapamirma sa papilis, ang presidente subong masako kay nagahanas pa siya sa motorsiklo. Gapadalagan pa sa wala kag tuo kung din makanto. Amo na bla, ga-exercise pa ang presidente. Di mo di okay? Di magamunin nga kadula, pero may balo ka naman ng tao,
malisyoso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistant... Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Ari ho, kumpurmi ako sini sa palayag ni Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical sa Bacolod AOC, nga ang Negros Occidental bangod sang pagpapanaog sang mando ehekutibo ni Gobernador Bong Lacson nga alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon makabinipisyo ang syudad sa Bacolod. Ako ya kumporme ako ni nga aman. Ang halos tanan banwa kag syudad sur kag norte. Kalabanan ti may mga ara man na sila mga mall, pero kalabanan diri gini gadulhog sa syudad sa Bacolod. Sa dalagko nga mga mall dire kag iban nga mga balay kalanan, ining paglibot-libot sa dalagko nga mga mall sa Bacolod, kalabanan sini ang dalagko nga bulyom sini, gikan man sagwa sa syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag kasyudaran. Bangod sining alas 8 nga korpyo, ambot silingon timprano paya balik na sila nga banwa kag syudad. Kung may korpyo na karon, gapuli ka pa sa kabangkalan, gapuli pa sa imamalan, hinigaran sa silayo kundi indira, kinanglan timprano paya balik ka na. Alas 6 pa lang, puli na sila tanan para hindi malabtan sang korpyo. So, ambot silingon, ang dako nga bulyom sang iban nga banwa kag syudad nga nagasulod sa Bacolod, temprano pa mahawa na ang syudad sa Bacolod, kag dako ini nga bulig para sa syudad sa Bacolod
nga maghagan-hagan ang kadamuon sang tao, nga hindi magtinumpok ang tao, nga hindi maggutok ang syudad sa Bacolod. Dako ang mabulig sang korpyo para sa syudad sa Bacolod, mapahagan-hagan ang paglapta sa Kagaw. Kumpurmi ko sa palayag ni Dr. Chris Surungon nga dako ang mabulig sang korpyo sa probinsya dire sa syudad sa Bacolod. Ang makabenepisyo, syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna Las 7. Ang mga balita kag isyo, gindulong sa inyo sang D3 birthday anaya kay Nilmi Realista. Kay Nilmi Realista, happy birthday subong nga adlaw. Happy birthday man kay Tina Alisbo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,